Mayong hapon sa itong sa mga pinalangga nga mga tagpalamati. Yes, ari naman ninyo kubos nga lagad si Tito Wilma sa Martes nga edisyon sang This Is My Life, Nobyembre 29, tuig 2022. Aton man pagpangamusta dira sa inyo, kumustang inyo pagpanyaga, anong inyo dira ginsaluhan, amo na bang bukada ta sa inyo, ho, kinanglan sigurado, wala sang nagutman sa aton, di bala? Okay, dira lang kamo sa inyo mga liliswan sa mga radyo, 684 kilohertz, updanay kita tubtub technala stress, diri sa This Is My Life, kag sa mga naka-online naman dira, may chat room kita para sa inyo mga greetings kag sa inyo man mga opinion karon sa aton man madulong sa inyo sa sini nga hapon. Gani relax lang. Kung pwede dira sa Facebook page ang Action Radio Bacolod, magluwas sa This Is My Life. Ara man dira ang mga public affairs programs ang Action Radio Bacolod. Paki-like, paki-share. Ara man direng mga matahom neton nga mga drama humalin sa agad tubtub maghapon. Pwede man nato ni na malike kag ma-share. Di ba Tita Wilma? Kag ang mga balita nga ginatipon sa amon sa news center. Mga flash reports, mga breaking news para man sa aton tanan ihibalo. Mga informasyon nga sa diin dapat man naton taluphang doon. Gani kinahanglan kitagid ang halong-halong sa karon tungod ang sub-variant na balasang Omicron, hindi gina naton malikawan. Padayon kita nga mag-remind sa inyo, ilabi na nga nagahilapit ang Paskwa, kinahanglan lang. Kag syempre, karon man iyang adlaw sang Martes, ang dalagan man sa aton sini panahon nga makita na ito ng aton sini kalangitan, Tita Wilma. May ara mapagulugal may patubtub ya magalum ng kalangitan diri sa aton sa Western Visayas, dala nakita diri sa Negros. Kag may ara man isolated rain showers kita nga maeksperiensyahan o kung pagpanag-uob ina tungod man sang ITCZ o kung Intertropical Convergence Zone kag localized thunderstorms. At kabalo naman kita kung mga amo-amo sina, kinanglan lang sa itong dara mga palangga, nga mga tagpalamati nga ara sa mga naubos nga bahin, sa mga bukid nga bahin, kinanglan mag-ulo aligmat man. Kag aton man sulat nga pagabasahon sa sini nga hapon, make sure man nga makatugda man kita bulig sa nagaangkon sang problema na ang aton sini letter sender karon iyang hapon isa ka banabaw nagaproblema sang ila sini ilistaran sang iya pamilya kung ano ang kaundan sina bantayan man ay tuntag sa ka-horoscope syempre man pagi sa itong tag sa ka-zodiac sign. Mga mensahe sa itong sa text hotline pwede gininyo mapadala dira sa 0963-757-0874 again 0963-757-0874 kag ang aton man nga aton man nga mga mensahe sa itong chatroom karon. Alauna 36 Action Radio Philippine Standard Time. Kung ano man ang madulong ni Tita Will mga informasyon sa sininga hapon, dugay-dugay. Relax lang anay sa makadali. Balik ako. Ang buhay ay masaya. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
7:28 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon lang si Tita Wilma. Aha. Keg since nga Martes subong adlaw, pet sa 29 na sa bulan sang Nobyembre, ba nagahilapit kag nagahilapit na gid lang. Sa etong sa ni Christmas countdown, 26 days Christmas Day na. And 33 days. Happy New Year sa tanan in advance. Pero kung lantaw natin ang kalendaryo since nga nagsugod sang Domingo ang first Sunday of Advent, amo na siling tasugod ng aton paglaom for the New Year, di ba la? Okay, Tita Wilma. In advance, of course, Merry Christmas and Happy New Year na lang para sa tanan. Importante, padayon man kita. Na? Okay, aton tupiko naman sa siniiya nga hapon. Aton nga madulong sa aton mga palangga, nga mga tagpalamati. Ay, syempre, Tita Wilma, kay naghilapit ng Pasko, dapat hindi, kay may nakuha ko kagina nga informasyon man. Kaya hindi naman na naton malikawan ang worries ang iba naton nga mga iloy sang puluyan. Since nga sweldo karon nga adlaw sa mga nagabaton sa ila sweldo kinsinas kag katapusan, makasiling kita nga subong adlaw sweldo kay tibwas Bonifacio Day regular holiday ti wala trabaho ang area sa mga gobyerno nga mga ahensya kag sa mga pribado nga talitapan na wala trabaho, magluwas na gilang sa inang na pareho sa amon sa media, sa mga hospital, mga alagad sang kasuguan. Of course, padayon ang pagserbisyo para sa katauhan. So, hindi ginamalikawan ang iban subong nagayuhom, nagalibog ang ulo. Amo na sila nga, may batunon ka, dapat pasalamatan mo, pero nga nagalibog ang ulo mo. Kay titungod nga, budlayan ikaw mag-budget, kag budlayan ikaw na naman sa pagprepare. Paano ko ni budgeton man ang akon sini nga mabaton halin sa akon partner kag kung sino man nga miyembro sang aton panimalay nga nagabulig iya suporta sang kinahanglanon adlaw-adlaw, di ba la? Tama gid kabudlay sang sitwasyon pero sa nambala ni Tita Wilma kinahanglan mangin wais kita sa tanan nga bagay. Especially sa mga kinahanglanon naton sa iya panahon sang Pasko sa pag-abot sang New Year kag sang pagsilibrar naton sa adlaw sang Pasko. Amat-amat, kung nakamat-amat, kamu sang nagligad, okay man, pero kung wala, di tuod gid man, katama gid man kabudlay, pero kinahanglan mangin aware kita sa nagakatabo sa aton palibot, especially sa dalagan sang presyo, sang mga balaklon, sang aton sini mga kinahanglanon. Kagang ako na sipletan kaina, daw hindi gid nagsaka gid, nagsaka gid 30% ang pila iya ka mga Noche Buena items. Ang aton mga Noche Buena items nagsaka gid 13%. Pareho sang aton bala nga mga kinahanglanon nga mga panakot or ingrediente sa aton mga ginapang preparar sa tiun sang aton man pag sa ulog sang adlaw sang Pasko, aton Noche Buena, pang Noche Buena kag pang Medianoche, di ba la? Hindi ginabalayan naton malikawan. So ginpahayag sang presidente sang PASAI or PASAI, amo inang Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated. Pagi sa ila presidente nga si Stephen Qua, nga nagsaka 13% ang pila ka pang Noche Buena items. Pareho sang mga panakot or mga ingrediente sa paghimo naton sang fruit salad. Di kabalo naman ta hindi na iya madula, paghimo naton sang fruit salad or macaroni salad or whatever nga klase sang salad, spaghetti, inang mga masami nga makit-an naton sa itong latukilanan sa tiun sang Pasko. Tibalaan mo naman kita iya nga mga Pinoy, dapat preparado kita sa aton sini nga mga
preparasyon. Pero kung wala, ti pasensya, kung may ara, salamat ino. Ti hambal na gani ni Kwa. Siling ni Kwa, Nobyembre pa lang, pagsulod sang Nobyembre, naghatag na sila advice. Ang naghatag na ang mga manufacturers sang advisory nga magpasaka sila sa presyo sa mga balaklon tungod sa kada kuon man sang operation cost sa bahin sang negosyo nga suno sa ila dapat man na nila lagsun kay ti kun hindi sila magpasaka paano man sila makabawi. Kay ti may ginaswelduhan pa sila, may ginarentahan pa sila. Kaghambal pag niya hindi lang niya pang Noche Buena items ang nagsaka. Siling niya sa mga Noche Buena items sa mga imported na nga mga fruit cocktail. Speaking of fruit cocktail, pwede man tana gani kahimo nga aton lang niya produkto di sa Pilipinas. Kung may kapayas ka da, di bala bakal ka lang da apple, bakal ka may apple, ang mga prutas nga rada nga pwede naton mahimo nga fruit salad kung ibaklon mo cream na lang pero makabalo ka naman mga Pinoy nami gidya tawi ang nabutang sa lata kag himuon ina mo na mga rason di ang mga imported nga fruit cocktail, nagsaka 13% presyo nila. Pati man produkto, ay kung naga-shampoo ka mo adlaw-adlaw, nagapang lotion ka mo adlaw-adlaw, iban pa nga ginagamit naton adlaw-adlaw, suno kay Kwa, nagsaka man ang presyo sina. May 2% man nga ginsaka sa presyo sang mga sugary items. Ano yun ang mga sugary items? Mga limnonyo ay, mga soft drinks, na? Chocolates, peanut butter, kag mga jellies. Inang mga matamis nga mga ginabaligya dira. Kag hindi lang niya, prime commodities ang ginapaabot pagyed nga may saka sa presyo. Kundi pati na ang mga essential items ang aton mga kinahanglanon gyud, no? Panugyan man niya ni Kwa sa aton nga mga consumers, nga tungod nga nagasalalaka na ang presyo sa mga balaklon. That's why nga nag-mention naman si Titi Wilma. Dapat suno sa iya kita mangin creative kag resourceful sa kinahanglan baklon sa panahon sang Pasko na kag ang mga kinanglanon kung pwede lang mga kinanglanon lang gid naton ang baklon ta na nga inang siling naton pag mag-amo ni okay na pero mas namit pag kung may mga amo sini kinanglan mangin kontento na lang ana kita sa kun ara na kun ano ang ara lang kag kun mangin resourceful ikaw sa paghimo sang isa ka putahe nga suno sa imo dapat baklan kompleto gid ang mga panakot kung may ara kita panakot nga magamit paagi dira sa mga tanom-tanom sa palibot naton, mga bunga sang prutas nga ara man dira sa inyo palibot, kag ang inaang bala masiling naton seasonal fruits nga pwede lang naton mabakal sa barato kag mahimo naton fresh pa kag masustansya pa na hindi balayas kag isa pa nga ginpa-take note man sa aton nga mga manugbakal kay ti mga consumer kita nga once gani magbakal ka mo sa mga supermarket sa merkado sang inyo mga kinahanglanon nga ara sa lata kinahanglan mangin ano kamo maid-id gid sa pag-check sang expiration date sina. Importante ang expiration date sang mga produkto na kinanglan gid tan-awon gina ninyo para para nga maproteksyonan man ninyo ang inyong ikaayong lawas ti kabalo na gid kita na dira nagahalin man kun kaisa ang pila ka mga ginabatsyag sa aton sinilawas kinanglan mangin maid-id maghinay-hinay kag kinahanglan mangin mauti kamo sa pagchekyar sina ilabi na sa may mga ginabulubatsyag nga kinahanglan kung magbakal kamo sa kinahanglanon ninyo ma-chekyar man ninyo ang presyo kag ang iya sina nga label ang pinagika-importante ang ginmensyon ni Tito Wilma ang expiration date gamaan tagaan ta kamo gamay nga ideya kita ko no hindi bisan sa ginpagwa na lang sang DTI no nga presyohan ang SRP bala ang standard in SRP di bala SRP
ang iya sini nga presyo gid nga dapat ara ka naman Tita Wilma 500 lang gid nga American ham may ara 163 abaw kun ining branded gid galing nga 1.5 kilograms 892 pesos and 50 centavos hamakon nyo na to ang ginmensionar ni Tita Wilma nga fruit cocktail ang gamay nga fruit cocktail nga 432 grams 56 pesos, ordinaryo na gina siya nga klase. Pero kung branded gani, 288 ang presyo. Sinang 3.06 kilogram in ang tropical fruit cocktail. Di ang mga cheese pinsaran nyo, ang gamay nga cheese, 55 pesos. Inaiya ha, SRP from DTI, pero sa tutod katuan nyo sa mga supermarket, puwerte, kamahal, kaayo na sa tuod-tuod lang, gagmay lang na siya nga mga presyo. Kay kung lang taon na ito ginapagwa sa DTI nga standard retail price, kung SRP, kasarangan man kung lang taon na ito. Inang keso di bola, bo ginoo ko, pinsaro mo, namit man natani kung may ara ka sa babaw lamisa, di ba la? Matungtong mo sa babaw lamisa sa Noche Buena, tapos may mga fresh fruits ka nami, may na siya tani. Ilabi na kung nakaugalian mo. O galing kay ti mabulubudlay, kag medyo masakit-sakit na sa aton bulsa sa karon, kag ti masiling ti once a year malang na Tita Wilma or let's say twice kaya mo preparahan hindi lang Noche Buena may media noche papagka New Year na pagkasiling at tapos pagkatapos si isang Disyembre panghayhay kita sa aton mga kautangan lamang nga mapunay na ito ng aton sini kinahanglan nun para sa selebrasyon galing kay hindi naton bala madula kinaiya na iya sang mga Pinoy di ba la? Ibang Pinoy, unique ang Pinoy. Pero sa nahambal na naton, Christmas season is sharing and loving. Ara na naman ka, ginbalik mo naman ina. Hindi kayo si tuod gid. It's a time for hope, peace, and love, no? Para sa aton. Kag syempre, pagpaambit kung ikaw may sulusubra, masang hawot-hawot ganita we. Kung ano man ang imo mapreparar, paambit gamay, sa mas mabalikdan mo dabla sa palibot mo, nga pwede mo gid mapaambit sa simple mo man nga ginaangkon. Bakit kanami gid sinabatyagon nga makita mo sila nga nagayuhuman kag malipayon sa panahon sang Paskwa. Pero sa piyak sinamamangkot lang gid si Tita Wilma. Kompleto na dang inyo mga Christmas decoration na pagwa nyo na tanan, na pang-recycle na ninyo inatanan. Siling niya, bala tawe, bisan bulubudlay, himo, mambala namon mo na. Kita man ko gani, nga ginapang-ubran, pang-recycle nila ni mga plastic ni bala nga inugpang haboy lang spoon and pork na himo nila decoration especially may Christmas tree nagay kami dira sa my country homes abaw may ara ginhimo ang mga homeowners pagi man sa mga official iya sang homeowners association sa phase 1 binuligay punta na sa mga plastic spoons nga ina na nga mga disposable nga mga use na wala gin panghaboy ginahimo nga marka-marka kag nangin flower siya na so katahom at katahom tulukon na mo na kinanglan mangin resourceful man kita mangin creative para man sa katahom sang aton palibot makabulig pa kita sa aton environment di ba la yes ang inyo daya nga mga kumukuti-kuti-tap na muna iya ang para gid sa mga kabataan. Ang mga nagaigpat-igpat nga mga Christmas lights. Tiara na inyo mga Christmas lights, konpundido, abit sikyara, kaglantawon gininyo mga wirings, mga anak, para makalikaw kita sa sunog nga ginatawag. Kay kung kaisa, dira nagahalin sa para sa aton, kampante kita nga ginagamit naton ina kada tuig, pero sa sobre naton nga salig kung kaisa, amo pa inang ginahalinan na sang disgrasya. Kinahanglan checkyaron naton ina nga mangin safe kita tanan. Di ba la? Okay, ang spirits ng Christmas, Tita Wilma, hindi na gid madula. Yabiskan ano man nga, nga kabisayan, padayon lang na siya yan nagaupod sa tag-adlaw-adlaw mga pagpangabuhi correct kagidya sa paghambal sa Sir Alex Montesa, man si Sir Mileli Uligo. Ang bali isang una nga nagapa-cosmetic, subong bakal na lang isa.
Sang una, pa-nail art, pa-nail art. Subong bo, nagapa-pedicure na lang sang kamot. Wala na madala ang tail, kay wala na budget. Kung purmigig ko na, kag nagakatabo na ginaya subong. Kay wala na gid makasiling iya nga mapawala-wala ka lang kag mapaas if ka nga damo pa unod imo bulsa, pero sa tutuod lang ay ara naga-suffer ang tanan. Tanan kita wala na gid ya exemption ang epekto sang kapigaduhon kag sang krisis sa karon, ha? Kalamidad diri, kalamidad didto, indi gid naton mapaktan ang dalagan sang panahon. Practical na subong lifestyle sa mga Pinoy ay tsak tugid na, siling yagan ni Sensor Alex, mayo pa ganing presyo sa mga balaklon, presyo sa mga balaklon, pero wala gid nagsaka ang sweldo, puro lang kayang pang-abot na may humlad palad, hindi tuod, no? Insakto na sir, pag humlad gini palad ang estudyante mo, mangalot kagid sa kalbo mo, pro di bala, pag-abot sang weekend, daw na killjoy ka na nga ba? Ay nga mga anak ka mo, pero kinahanglan lang gid mga anak. Padayon lang kita. Nami gid ang nag-struggle, na? Nami gid ang nag-struggle kag padayon bala nga nagapakigbato sa tanan-tanan. So go lang kita kag padayon lang kita. Na? Importante lang gid ina. So pila lang ina sang gamay man nga informasyon nga napaambit ni Tita Wilma sa inyo sa karon nga hapon, nga kun pwede pa man lang naton mahimo ang tanan himuon naton sat kapigaduhon sa karon, ara lang kita nagaamat-amat man preparar para hindi kita matamaan. Especially akon anay ihatag sa inyo ang isa sa mga manami gid nga sabat para sa inyo man pagpalanakit sang lawas, no? Ang aton nga said liniment oil. Kay syempre ang said liniment oil himo ini sa puro-puro man nga duga sing manunggal nga may methyl salicylate, camphor kag menthol. Nami na siya sa arayuma. Amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero Online anay naton dira mayong hapon. Kamusta lang dira sa inyo tanan? Vic Villaflor, Mantak mayong hapon tita Wilma, ga-monitor lang familia Mantak kag familia Villaflor sang barangay Maaw nga always gid gapamati sa imo baw salamat gid na. Sinang press kag munina sa Oriarte Subdivision La Carlota ga-monitor na sa radyo gapamati kay Tita We. Yes, Ma'am Ana. Ma'am Ana Sinoro, salamat man. Okay, Tita Wilma Palihog lang ko tamyaw. Sa ilan ni Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mayo, Ma'am Jinky Dilagdon kag Sir Meleli Uligo nga permigid nagatabid sa imo programa. Keep safe always and God bless. Salamat gid Sir Alex na. Rita Alesna Burgos, Tita Wilma, good afternoon. Lihog ko liwat sa number mo. Rita Alisna Burgos, guro ang atong sa ni text hotline amo na gurong iya ginapangabay. Okay, karon dugay-dugay hatag ko liwat na. Okay, pas lang ko Tita Wilma, ang familia Marcelo sang barangay Kudkud, San Carlos, kag familia Zigor sang minapasok kay Letraba. Thank you gid sa liwat. Mayong hapon lang sa ila kag salamat gid. Mga neighbor ko sa Villa Caridad Subdivision, La Carlota, mayong hapon. Sa Kagalawan family, Tabianosa family, kag Bantilas family, halin ina kay Ma'am Ana Sinoro. Na? Si Dennis Barbero namon, mayong hapon, halin ina kay Ma'am Ana, kay Ma'am Marilu Varon, monitor always dira sa may Binalbagan. Madamo gid nga salamat, kag maayong hapon. Felice Benzula, happy birthday to me. Felice Benzula, happy birthday sa imo. Ay, okay. Barangay Lagran, hala, Carlota sa Pilar Compound, mga Cisco, na kay
kay kay Edwin mayong hapon lang halong lang gid permi kag pangamuyo. Tamyaw ko man kay RR, kay Joy, kay Edgar Cepeda, kay Julius Celis, John Dexter, Kit Macariola, kay Karen Guzman, kay Lagar Di Kilio, kay Villanipunan, Villanueva, kay Villarosa, Mihog, damo, Bagalido, Artido, Rodrigo, Sumagaysay, family, nagapamatig, it's Action Radio 100% po party, Ma'am Jonalyn. Napo, man stawi ba? Thank you, Ged Bo, nga mga anak mo. Sir Meleli Oligo, ara lang siya. Kapid, okay. Oo, Sir Melili, salamat. Ged mayong hapon ko sa imo tawe. God bless. Ma'am Marley Gonzaga, thank you, man. Kay Diding Alohamiento, mayong hapon, Tito Wilma, ang kapigado natin dito sa Pilipinas, ma'am, aton ginaya to bangon. Yes, ara ko na Sir Meleli na unahalang siya, sir, basit sa tud. Sadya sinyo, oo. Good job, sir, halong lang sa pagbalik mo sa barracks. Okay, thank you, Ged. Enough na lang, nanay, balikan ko lang na karon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi so good nilo lang sa akon. Siya nagtulo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gidto. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butaw. I-records ang kinanglanon nga makapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di silinggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa inyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko mga program nila, mga pangkurmanda,
Siling ko pasalamatan tagi na Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag na Si Tita Wilma. Sa sininga bahin, antes man ko magbasa, sulat dali lang gid bala Tita We. O liyog siya ko no, liyog ko liwat number mo Tita Wilma. Ang aton sa na text hotline, Rita alias na Burgos. Okay, ay itong text hotline 0963 7570874. Again, 0963-757-0874. Tamyaw ko sa gwapita ko nga bata, Jennifer Pasamanting, nagatamyaw Mama Yolanda Pasamantes ang Bagos City. Okay, salamat gid kag maayong hapon. Okay, diraman kay Ruming kag kay Girom Dinoy. Kay Mimi, of course, araman si the baby James, maayong hapon. 4267, ginagwit ka lang, si Roland, ginagwit niya, si Mayak, si Lizel, Eslom Yunigo, kag Angela Yucogyo. Mario Islom. Damo, di ka pamati sa Action Radio. Si Sir Ramil Navales Empalaro sa Libakaw, Himamaylan. Salamat, gid. Okay, standby, Anay. Sa mabasa si Tita Wilma sa itong sulat para iya karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, ngayon basahon nga sulat sa sininga hapon. Ginpadala ni Joel na si Joel sang Bagos City. Ang sulat ni Joel nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa imo kag sa tanan-tanan gid nga mga taga-Action Radio Bacolod. Sa tanan man nga nagapamati sa inyo gid tanan nga mga programa kag mga matahom nga drama. Tita Wilma, taguan lang ako sa ngalan nga Joel. Taga-diri ako sa Bago. Kung ang mga nagapadala sang ila problema, sige-sige lang nga pagbasa mo kag paghatag imo advice, nagpangisog man ko Tita Wilma nga magpangayo sang advice sa imo. Kay daw hindi ko na niya madala. Abi mo subong ako ni kabatyag sang paghinulsol tungod sa kadugay na sang panahon, wala man lang ako sang nahimo sa akon pangabuhi. Wala ako nakapundar sang amon kaugalingon nga balay. Daw nagsulod na lang bala sa pensar ko sang una, nga diri na lang kami, tubtubsan o. Gali kay nagsala ako. Ari kami sa balay sang ugangan ko. Naglumon kami. Pero subong ang problema, kay gamiton na kuno sang kamanghuran sang kamanghuran nga utod ni Mrs. ko ang kwarto nga ginpahulam sa amon sang ugangan ko. Simple lang ang paghambal, Tita Wilma. Subong hindi ko kabalo kung diin kag paano kami magsaylo sa iban nga balay. May bata na kami sang akon asawa. Mabudlay para sa akon tungod una, kinahanglan kwarta para pang down,
2 months advance kag 1 month deposit. Amo gid man na subong, no? Bisan 5,000 ang arkila isa ka bulan. Budlay para sa akon. Labot man sa 15K ang dapat kong mapundar. Pero Tita Wilma, hindi amo sinakadako ang sweldo ko para mangarkila kami sang asawa ko. Okay lang gid ang budget namon sa isa ka bulan, Tita Wilma. Luwas pa ang tubig kag kuryente. Sakit pagid pinsaron, kay permi lang nagapabati-bati ang akon bayaw. Ang hambal bala, tita, nga ginpangaluyagan ko lang kuno ang iya utod para libre kami sang ilistaran. Ang lain pagyad, tubtubsan o kuno, wala gid ko sang nahimo sang mga dapat himuon ko para nga mapakayuman lang ang parte sang balay nga inay. Doon na puno ko bala, Tita Wilma. Pero gintinguhaan ko gid nga hindi gid ko kasabat kay basi bala how budlay na. Akoon ko man bitita. Gulpi lang ang akon pagpangasawa sa akon asawa nga ini. Karon nasulit man nga gulpi lang ang pagpamana sang ila kamanghuran tungod nagbusong siya. Kung agani kung magpabati-bati daw kanami bala sabton. Galing para wala gamo, gapaumod na lang ko. Amo lang na, tita, subong piliton ko gid nga makakita sang salayluhan. Magabay na lang kung abisan 1 month deposit lang anay ang ibayad ko. Sang sa magtulog kami sa higadalan, naghambal ganing iya utod nga kung gusto kuno namon, puli na lang kami sa akon ginikanan. Ti layo man to sang sa akon obra, kag ang akon anak naga-eskwela naman. Kabudlay gali, Tita Wilma, kun ara ka lang naga-estar sa imo mga ugangan. Kag kabudlay kun wala kagali imo kaugalingon nga balay. Sige, salamat gid sa pagbasa. Ari lang ko. Gapamati. Joel. Okay? Kay Joel, sa imo may damogin ka salamat kag maayong hapon. Ha? Kabudlay man sang sitwasyon nga ina. Ha? Kay magsiling ka bala nga, ay, huo lamang na, paamo ka na, ay, huo lamang, Tita Wilma. Ano ang himuon ko na lang sini, kay ti wala ko, may obra gali siya, pero husto-hustuhan lang sa ila sini nga kinahanglan nun. Ti kun mangarkila pa siya, paano na? Pero sa tuod lang bala tuto, Joel, sa mga nagapadala sa mga ila problema na hanungod sa pagpangasawa, pagpamana, ang hambal na ini Tita Wilma permi, kinahanglan magpundar gid kamo sang inyo kaugalingon. Mas manami nga sa pagsugod ninyo sa pagpangabuhi, mag-una gid kamo sa pagbalay sang inyo ilistaran para nga himo kamo sang gusto ninyo iya himuon. Makaplano kamo para sa inyo pagpangabuhi nga wala na kamo sang konsultahan, wala sang may masaway, wa isang may makumod sa inyo pagginawi. Man kabudlay nga daan. Di karon ara wala mo lang na mensyunar kung ano na nga grade ang bata mo kay ti maisip-isip ni Tita Wilma kung pila na katuig ka mo nga nagalumon dere sa ugangan mo. Okay man lang siguro ang ugangan mo pero bisan pa ano kanami isang relasyon sang inyo ugangan. Kung may ara pagid iban ikaw nga mga bayaw nga nagaupod sa isa ka puluyan, ti nagaginumo na lang na.
nagaginumon lang kag kadamo sang mga rikot bala, no? Damo sang mga rikot nga mga bagay nga magpensar ka ay anong himuon ta sini. Kay nga sa tuod lang realidad ini sa paggawi ha. Kung nagalumon ka mo, let's say, balay sang ugangan mo, 3 sila ka mag-utod, may tagsa-tagsa kapag pangabuhi na. Bisan mo tag-isa lang ang bata. Pinsara, isa lang lulutuan nyo, isa lang ginagawian ninyo. Ang tanan isip na di kung wala kaya sa may mahatag karon, parehas isa lang kabalayran sa tubig, sa kuryente, sa pagkaon, sa kinahanglanon. Ti karon kung kulang-kulang hatag mo kabati ka na storya na. Ti dira gahalin ang disgustuhanay, dira gahalin ang konflikto nga sa diin mangin rason sang paglayuay sang tagsa kabalatyagon sang pamilya. Di ba la? Amo na siyang katabo sa pagpangabuhi. Amo na gani ang mga ginikanan sang una magsiling nga gusto ko magpalangasawa ka magpalangabuhi ka mo dira lang kamo patindog balay sa palibot kay kalapan man isang aton duta ho may na makita ako kung nagaano kamo sa inyo pagpangabuhi tihuo nami man na pero sang ara na nagapadayon ang tagsa kapag pangabuhi may mga kabataan nagadalag ko na nagagarot ang pagsinalayo. Kay nga aara na nagagwa ang hisa, ang duhulay sang mga sugilanon, sutsutanay, pakalain sa isa kag isa, nga sa diin nagakaguba ang relasyon sang magpamilya, sang magululutod. Hindi man sa ginapakalain naton pero mas nami ginman gali kung magpalangabuhi ka mo, balay ka mo sang inyo kaugilingon kung di inyo gusto. Kag magtipon lang sa balay sang inyo tag sa kaginikanan, kay ara ang hidlawanay, sa mga nakaobserbar sina abe, ko, din ang mas gusto ninyo, na ang ara lang dira, nga nagainupdanay ka mo, o kung diin sila nga barangay, diin sila nga banwa ga istar, pagkatapos kung Domingo or may okasyon, nagainupdanay, nagatipon man siglang dalanay, masadya pa, balita ay, tapos paambitanay isang problema sa pagpangabuhi, sa pagsinalayo, sa sulod sang balay, problema sa kabataan, pa-share man sang achievements sang kabataan, kaayuhan sa pagpangabuhi, daw kanami palantawon sang ginikanan, nga makabatsyag sang kalipay sina. Pero kung gatipon, husto lang maghakroy ang amay kagang iloy. Ano na lang ning pangabuhi sa mga kabataan ta? Magamo. That's why amo nang siling naton. Pero Joel, hindi pa ulihi ang tanan. Hindi na pag-irason nga masiling kay nga kabudlay kung magsaylo kay kinanglan may kwarta kagid nga amuni amuda. Una sa tanan wala kagid basulon. Ikaw among haligi sang puluyan dapat dugay mo na naging plano. Bisan payag-payag lang ya kun inyo gid. Wala sa may makatabog sa inyo dara. Sa tuod lang. Wala iya sa may makatabog sa inyo. Kay ti inyo niya puluyan kamo lang da makapanghimos kamo kag sa hindi okay lang niya kay amo lang nga gagawi. Ano oras kamo magbangon, ano oras kamo magpanghimos, okay lang kay wala kamo sa may mabatian nga pabati-bati, di ba la? Inchakto gid na iya. Subong na eksperyensyahan mo na, nakitaan mo na ang problema. Hindi pa ulihi ang tanan. Jutay pa nga sakripisyo kag pag-antos. Hulag ka. Kag hindi ka magdesisyon nga sa diin magpadala-dala ka sa silabo sang balatyagon mo. Magpadala-dala ka sa dalagan sang sitwasyon nga kung kisa na magwa ka sa panit mo kag magsabati dako na nga problema to. Kag amo inang halinan sang pag-antaranay ninyo sang imo sini mga inlo. Nga hindi manami, di ba la? Hindi manami. Timayo na nga sa pagligad sang panahon, waay kamo iya gainayuhay. Dapat gidyan na nagainayuhay kisadya. Nami iya ang nagapinalanggaanay nga magpamilya kung magkinitaay mo, di ba la? Na, tinguha ka lang. Pwede ka lang kung may makitaan ka da nga maarkilahan, bisan gamay lang gid nga kwarto nga kamulang, okay lang. Ayua lang ang 2 months advance, na? Kung may 1 month deposit ka, okay lang. Kag istoryahan lang asawa mo, hugtanay tapaha, buligay ta para nga malampuwasan naton ini. Tandaan tayo na bala ito nga sa tagsa ka pagtilaw o problema nga nag-abot sa aton, tanan na malampuwasan naton.
kung naton tinguhaan nga masolusyonan. Pero kung hindi kag ipangibabaw naton ang kainit sang ulo naton inang mga negative thoughts, inang mga hindi nami nga mga bagay nga magsulod problema na yang ihatag sa imo kay nga ang magahari sa balatyagon mo is kaakig. At kung puno sang kaakig ang pensar mo, ang balatyagon mo, ang dalagan sang pensar mo, matawhay, hindi magamo. Kag ang imo na lang ginapamensar among kalainan sang tanan. Na ngita ka na lang paagi kung paano mangin maayo ang tanan. Kung may mga ara kada may palapitan kada ang mapangayuan bulig, upod mo sa trabaho or amigo or amiga sang imo misis or sino nga makabulig sa inyo, hindi ka magkahuya. Hindi ka magkahuya, dulaan anay pride na. Nang kisa ang pride na masiling, wala na pride. Subong butang na anay sa higad. Importante is, makasugod ka sa idalom, amat-amat pasad, para sa kayuhan sa imo pamilya. Tubto mahimo mo bala, nga hindi ka makapangutang, himuon mo. Hindi nga masiling ka, no choice ko, Tita Wilma, kundi mangutang ko para makabayad ko sa 2 months advance and 1 month deposit. Hindi. Malubong ka lang na nga malubong sa kautangan. Mangita ka paagi kung may makabuling man lang sa imo. Pulo pa minsaron mo kung magpuli ka sa pamilya mo, kag dito ka mo, okay bala para sa asawa mo, sa imo okay, kay pwede ka kapadungol. Di bala, pwede ka kapasaway sa ginikanan mo, sa pamilya mo. Ay, mga lihid, kag magtihin naman ay si misis sa pamilya mo. Hindi ka man mag-pauli dito kay imo trabaho ara dira. Syempre, mayo lang kung makasiling kang may trabahuan ka dito, okay kyan. But since nga imo trabaho ara dira, jutay nga sakripisyo para sa pagbag-o sang dalagan sang imo sini kabuhi. Upda ang imo sini pamilya. Mangin inspirasyon mo sila, bot silingon mangin inspirasyon mo sila sa ila ikaw maghugot sang imo kusog kag kaisog. Kag sa ila man ikaw magkuha sang inspirasyon nga mangibabaw sa imo dugan kag paminsaron ang katawhay kag gugma para nga hindi ikaw makatugas sang kagamo sa pamilya sang asawa mo. Sa maayo lang kita nga bahin sang aton kabuhi, Tuto Joel, na? Ay hoo. Wala sang malain sa tawo nga nagapaninguha kag nagapangita sang paagi para sa kayuhan sang iya pagpangabuhi. Amo na ining tiun sang paghulag para sa imo kaayuhan, para sa pag-amat-amat tubo sang imo pamilya. Maayo lang kaysa pala kabilog inyo bata. Amo na siya, na kung lantawin naton, kung idiro naton, kung nagapaisog-isog ang manghod sang asawa mo, kay may matarong siya, may matarong man ang asawa mo, pero likaw na lang sa gamo. Wala sang dangtan nga maayo kung makig-away pagid sa sina nga mga bagay. Tandaan mo lang, ginagrasyahan ang tao nga mapainubuson, mahinangpanon, kag may paghigugma sa iya kaugalingon. Sang sa tao nga matinaas-taason kag bugalon, nga kun kaisa, kun imo tulukon, kag imo pamatian daw hindi malingkang tungod sa naangkon niya sa kabuhi. Pero mas nami, gidyatong kapaubos ang kuna ina. Kag magpaninguha, bisan magsakripisyo ka sa ngalan sang imo ginatukod nga pamilya. Mangin inspirasyon mo sila. Amo lang na iyang himuon mo para sa ila. Kay hindi sa tanan nga tiun, ara ka lang sa idalom. Ara ka lang sa sitwasyon sang kabuhi nga puno ikaw sang pag-antos. Maabot gidya ang panahon, nga maangkon mong ginatawag kahilwayan. Paamo ka na bala. Maangkon mong kahilwayan sa kapigaduhon. Basta ang tawo puno lang sang inspirasyon kag handa sa pagsakripisyo kag pag-antos, may padyagid nga maangkon sa ulihi. Hindi man naton ina maangkon sa gilayon, suno sa aton pagpangamuyo, pero sa ligad sang mga inadlaw, ang Ginoo maala maluluyon, kabalo gina siya mangita paagi para sa imo kaayuhan. Hindi magdula paglaom, kagamay bawaran naman sa Wilma, kamasiling na si Kaun sa Tuto Joel, at tigai ko da balay no, Paulama ko da inog down, hindi. Kung lang tawon naton ang problema mo, Tuto, ikumparar sa problema sang iba naton nga mga kauturan, sobra pagid kabugat ang ilagi na pasan sang sa imo.
ang imo subong ginaangkon nga problema do pareho lang nga nagapanugod ikaw sa ginatawag pagpangabuhi. Kay ina pala tandaan nga dapat magbulag ikaw, dapat magpasad ikaw sang puluyan nga pagadalan mo sang imo pamilya, sang imo mag-iloy. Ha? Hindi magdula paglaom. Nano man to man. Ha? Tandaan mo lang, samtang nagakabuhi kita, kag may ginahaklo kita nga hangin sa aton mga ilong kag baba, may tsansa pa kita iya sa kabuhi nga maangko na to ng ginatawag kalipay diri sa kalibutan. Hindi bala Ma'am Lani Heromiano, mayong hapon lang da sa imo? Ay ho. Tuod-tuod lang. Sa tawo nga nagabakas kay balong magpaninguha kag nagaantos, nagapakigbato sa pagtilaw nga nagaabot sa kabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan, hindi malayo ang swerte nga magaabot sa imo nga makatibawas ikaw kag maangkon mo ang katawhay sa pagpangabuhi. Ina lang ang matugda ni Tita Wilma sa imo Tuto Joel, na salamat kabay pang bisan paano nakabulig kita pamulumagan sang dughan mo, patawhay sa imo paminsaron nga sa diin ikaw bala mismo makadihon sang isa ka maay nga solusyon para sa imo problema. Nga Lord, hindi man kami pagpabayaan amo nang pinaka the best pagyan. Ang kuya sa bisan sa ulihi ko na ginahambal, pero above all, amo gina ang pinaka-importante. Ara lang siya nga nagahulat sa imo, manawagan ka sa iya na nga buligan niya kamo nga magpamilya kag tuytuyan niya kamo kundiin kamo magapadulong kag kundiin kamo nga parte makapasilong para sa inyo kaayuhan. Tito Joel, salamat gid. Sa aton man dira mga palangga nga mga tagpalamate, come on, sa mga nagpadala dira sang ila mga problema, isa-isa lang na ni Tita Wilma, mayari pa ni isa ba problema san o pa ni matapos kunung iyang ginapasan nga krus na okay dira ilang tudagin padala sa aton sa ni chat room gani nga ginkuha ko na. Anyway, malabutan gid na ni Tita Wilma. Kag sa iban pagdanaton nga mga kauturan, kung gusto nyo man i-share mga istorya ninyo sa kabuhi nga pwede makahatag leksyon kag inspirasyon sa aton mga kauturan, isulat lang ina kag ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Wilrose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Ara man aton Facebook account, Wilma Antupina Sugaton. If not, sa aton Facebook page, Action Wilma Sugaton. Mabalik pa si Tita Wilma para naman sa aton horoscope pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo. Martin Aliling, good afternoon po. Kay Jocelyn Balahadya, mayong hapon. Action, Ma'am Wilma, watching from Tansa, Cavite. God bless po. Likewise, Miss Jocelyn Balahadya. Thank you. Ma'am Virgil Pinda, kamusta? Ara lang sila kunugyapon sa Myselin Home. Sila ni Daithel Maigwiko, kay Lydia, kay Jennifer, kay Mercedes Lambert.
More power, Tito We, and God bless you always and your family. Salamat, Gid, Ma'am Virgie, ha, for the prayers and the love always, ha. Thank you, Gid. Juvie Munara, salamat. Good afternoon. Kakainday Homa Lumina, salamat man. Kay Patrick Saludares, salamat man. Kay Tuto Asis Mahinay, salamat gid sa mga big hearts. Ngayon nyo dirigi na send kay Tita Wilma sa This Is My Life. Oh? Felicia Venzula, happy birthday ko nun niya. Kagina to, wait na, no? Okay, Jonaline Ninyal de Cripito. R.R. Joy, Edgar Sapida, Julius Celis, okay. Then, naina, Tita Wilma, nabasa ko na nakaina. Marley Gonzaga, salamat gid. Mayong hapon sa imo. Sir Melili Oligo, ara Canada, naka-online. Nga pita di sir sa minapasok. Mayo lang kay may balon kung cheese pimiento. Bawa Sir Alex Montesa, thank you. Gid bugin na agdaya sa Sir Melili. Ma'am, diding elohamianto, mayong hapon sa imo. Ang kabida, nahon naton diri sa Pinas. Okay. Aha. Unahalang siya, sir. Base sa tudlo sa Matthew. Okay. Thank you, Gid. Ari ko di subong Sir Alex sa tangob nagdulong sweldo balik sa Rabia dugay-dugay. Very good. Halong lang sa pagbiyahe, sir. Okay? Good job. Halong lang. Okay, Tita Wilma. Rita Ales na Burgos from Kawayan, Negros Occidental. Mayong hapon lang. Watching from Moises Padilla, Patrick Saludares. Tamyaw lang ko, family Saludares sa sitio Upper Buena Vista, Barangay Quintin, Remo. Nagapamatigid subong sa imo. Patrick Saludares sa bugos nga pamilya may damogid nga salamat, no? Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon, Tita We. Okay. Hasta dira lang, anay. Balikan talang kamo karon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mangulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ka complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, libre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko, kay, basi, hindi ko mapasar, kay, wala ko, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay, may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, nga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi, kasi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre, kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Jeffrey Ibanez, anong ginaugtas mo? Ginapa-shoutout niya si Boy Jorges og Michael and scammer kuno siling ni. Amo na nagahambal gid si Tito Wilma sa inyo nga hindi gid kamo magpati-pati sa gilayon. Kay resulta mag-invest kamo ti problema ginangadako mo na kung magsulod sa itong chatroom ag ginamuno gina-on air ni Tito Wilma kay kabudlay daan nga mangin biktima kamo sina. Okay, magpamati bala para wala problema. Okay. Sa iluhan na nato na itong sini Sanders sa karon iya nga hapon sa mga reactions
sa pila man naton ka mga listeners, especially sa aton mga texters sa sender, dapat magplano kay na makaseparate gid kamo mga responsable gid sa pagpangabuhi ninyo. Insakto na sa action na Wilma, pamati gid ang gina-advise siya. Pangamuyo ka gid kag dapat mag-separate kamo dira, hindi magsalig, hindi magsalig. Tindog kamo sa okay, sa wala pagid magdako ang problema. Kag magpangamuyo gid. Siling man ni ka Patrick Saludares, kanami buyag lang gud oy na maglaygay ko no. Okay, salamat gid. Tungod na sa iya up there. Check to kagid tawi hambal ni Ma'am Lani Heromiano. Dapat gid bala may ara kagid ka og galingon nga balay kay bahala maobra ka kun hindi wala gid sang may mahilabot sa imo. Yes, KJ Cristobal Nueva Bleaches sagto kagid na. Ma'am Rita Lisma Burgos, salamat man sa appreciation na. Ang Ginoo lang gid ang aton sa landigan sa tanan nga sitwasyon, Tita Wilma. Mas pabakuron ta nga aton relasyon sa iya. Faith plus solemn prayer may kadalagan gid. Agree, Sir Alex Montesa. Mayong hapon, Tita Wilma, Ma'am Evelyn Sinaon. Monitor lang, Nanay Vangeline Kaglani Hulig ay sa Purok Gaysano, Barangay Alihis. Yes, Carl Kenneth, mayong hapon lang dato. No, sa may Barangay San Jose, Ibi, Magalona. Dinatong text hotline naton may ari man ko di nga nabasahan ba Ginoo ko. Good PM sender, amat-amat lang pasad balay ta, bisan gamay lang basta pangabuhi ta, maagyan ta ginang tanan nga pag-antos to, pamo kay na bala. Ako nagpatindog ko balay bisan wala matapos dingding kag salog tulugan na namon. Amo ginang kabuhi, na pangamuyo gid to, kamay kaluoy gid nga ton Ginoo. Correct, na kag salamat gid sa imo. Para sa letter sender, sonda ang ginlagay ni Tita We kay insakto gina. Musta na Tita We? It's me, Emote Boy, 1772. Maayo gid nga magpa-in ka mo. Kay makahibalo ka mo magpangabuhi nga inyo. Kag makahibalo ka mo mag-budget. Kag likaw permi sa paglainay buot. Tsakto na. 3716. Gusto ko pa man pero dali ilang break lang gid si Tita Wilma. Balik ko ma-horoscope kita dayon. Tapos ini. Mga bossing! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
makaalam ya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, ga ano sa Ang inyo? permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magtunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami ko kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagad. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos kami Tapos sa mga skila. Last time, antong na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko per may basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun Happy birthday sa aton mga kauturan nga nagasaulog sang ila kadlawan karon nga adlaw, Nobyembre 29 tuig 2022. Una-una kay Mama Ekdera, no, dira sa Sitio Ubos sa Barangay San Enrique. Happy birthday kay Mary Sugathon. Mama Ik, happy birthday halin diri sa amon sa Bacolod. Kag happy birthday man kay Mayor Gilson Tabuharas sang San Enrique. Halin kay Dayday Sugaton kag kay MM Abaw. Happy birthday dira kay Mayor Gilson Tabuhara kag kay Perlimi Cerveza.
halin kay Nanay Letty Cerveza, happy birthday. Kay Richard Gabinio, halin kay Mother Lily, kay Narcisa, kay Lenny Espinorio, happy birthday man. Kahalin ina kay Tatay Aryong and family. Kag happy birthday kay Ichel Jaime. Baw sa aton nga mga celebrators for today, happy birthday and God bless sa inyo. Good health ang aton sini-wish and more blessings. Kaya, pero daligid lang, kay ma-horoscope na gidya si Tita Wilma. Na? Ang ito horoscope kay karon lagson gidi na naton ang mga natawag karon nga adlaw Nobyembre 29 kamo ang mga tinugab nga indi gid pagpaslawon sang kalangitan sa inyo mga handom. Amo ina ang padya sa inyo tungod sang inyo kaayo nga ginapakita sa inyo isig kapareho. Yes, Sagittarius, ang mga Sagittarius. Amo na, dala na ng mga nag-celebrate sang ila birthday today. Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Sa mga Sagittarian ay kinahanglan mo ang ginatawag anger management, self-control. Likawan mo lang ang padala-dala sa silabos ang imo balatyagon. Kontrola ang kaakig Sagittarius. Abi mo makabulig sa imo ang paglakat-lakat, bisan hingalit lang, antes ka man mag-atubang sa imo, dapat istoryahon. Para hindi magwang kaakig, ay lamang giliw. Maswerte nga mga numero sa mga Sagittarius, 41-25, 52-31, 11 kag 5. Mango orange is your lucky color. Katuay na ito ang Capricorn. Ang mga Capricorn na tawin naman Disyembre 22, tubtubi Enero 19, Kapisan. Capricorn, ang kapisan mo, amo ina ang mangin ugat sang imo kadalagan. Updan mo ina sang pagpangamuyo kag love expression, gugma ba, para mas mo nga ma-attract ang oportunidad nga ginatawag. Maswerte nga mga numero sa Capricorn, 7, 52, 20, 10, 32, kag 42. Dollar green is your lucky color. Ang mga Aquarius, yes, Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, ba? Aquarius, ang imo talento ba sa sa pagbalay sang isa ka kanta, composition Tita Wilma mo, ba magatuhaw ina magagwa lang na as in na kag isa ka winning song ang imo iya mahimo botani no, pero pwede mo ina mapalanggiran sa ipila ka mga bagay. Aquarius, 43, 6, 20, 51, 15, kag 35 mga maswerte nga numero. Saffron yellow is your lucky color. Kantuan na ito ng mga Pisces, yung mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Okay. Ang imo na mga reklamo mo ka pala reklamo guro karon nga adlaw sang mga paisyan mo. Tungod sang imo pagkareklamador, amo inang mangin problema sa pagtuman sang imo wish karon nga adlaw. Ang maayo mo nga balatyagon karon nga adlaw mo nang palatandaan sang maayo mo nga swerte, go na hindi ka reklamo da paisyan. Man swerte nga mga numero 4, 41, 52, 26, 36, kag 14. Vermilion red is your lucky color. Kadtuay na may neto ng zodiac sign nga Aries, ang mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Yes, mga Arian, sa tanan nga himuon mo, sunda ang law of attraction. Himuon mo gidina. Kay amo ina ang layi or kasuguan sang pag-attract. Kinanglan focus ikaw para matapos mo man gilayon ang imo dira mga trabaho. Tawhay na may feeling mo. Maswerte nga mga numero 22, 35, 53, 41, 25, kag 12. Electric blue is your lucky color. Kadtuan naman natin ang Taurus. Ang mga Taurus, mga natao Abril 20, tubtub Mayo 20, ba malipayon ang imo pagpakigsugilanon sa bago mo lang nakilala. Taurian, mga single nga mga Taurian, kung click ka mo sa pamatasan, okay lang, pabayi nga ma-develop ang isa ka maay nga relasyon. Maswerte nga mga numero sa mga Taurus, 2, 41, 53, 12, 23, kag 20. Dollar green is your lucky color.
Okay, dugangan naton sa zodiac sign nga Gemini. Ang mga Gemini amo ining mga natawo Mayo 21 tubtob, Hunyo 21. Mga Gemini, baw, hilway ikaw karon nga adlaw. Free ka gid karon nga adlaw. May experiensyan mo mga bagay nga daw wala mo gid ginapaabot. Kinanglan mangin thankful ikaw Gemini. Himua ina. Maswerte mo man nga mga numero 3, 21, 12, 35, 41, kag 53. Stocking pink is your lucky color. Alas 2:55, Action Radio, Philippine Standard Time. Relax lang anay kadali ha. Balik pa ko sa nabilin nga mga zodiac sign. Naglipa na ang mga papaya soup. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara gid na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang dana eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason. Singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya
ay kita ka pambati. Tungod sila kay ara ko sa aksyon radio. Maskin gubaon na nakabati ko ka. Inga na ka ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Tumanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action, madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Standard time. This time check is brought to you Barangay 684. Okay, sa siningabahin, wala na sa mahimos Tita Wilma ko di magpaalam na sa inyo sa ito na Martes nga edisyon sa This Is My Life. Ang aton Bible verse of the day nga mamabilin sa inyo alin sa Colossians chapter 4 verse 2. Devote yourselves to prayer, being watchful and thankful. Pasensya na buwas na naman kita mag-open so standby sa matawang nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!